Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo nagadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Keka Channel 11. Kag subong batian mo kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Tatlo pilason sa ginabuyan sa Granada ang isa kakapihan sa San Carlos City. Mga evacuee sa Escalante City, ipay dalom sa psychological first aid. Traffic enforcer nga nakuha ang detrato nga nagasakay sa motorsiklo nga wala sang helmet, gin-suspend. Kabangkalan City, may pinakadako nga halit sa pananong maging report bangod sang El Nino phenomenon. Kag sa Good Vibes, food delivery rider nakakita sang naglilupad nga kwarta sa dalan. Kinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, traffic enforcer nga nakuhaan sang litrato nga nagaangka sa motorsiklo nga wala sang helmet, gin-suspend na. Suspended until further notice ang traffic personnel nga nakuhaan sang litrato nga nagaangka sa motorsiklo nga wala sang helmet. Ini ang ginpahayag ni Bitaw Head Patrick Lacson matapos matalupangdan nga may mga violation man ini sa nagligad pa nga tinuig. Wala na ginhingadlan pa ni Lacson ang enforcer nga job order worker. Isa ka netizen ang nagpost sang amo nga litrato sa social media, gani gilayon man ini nga gintagaan atensyon sang pamunuan sang Bitaw. Para kay Lacson, hindi niya luyag nga sila mismo ang magasupak sang pagsulundan sa trapiko nga ila man ginapatuman. Gani magluwas ang suspension ila man gin-isyuhan sang citation ticket ang amo nga traffic enforcer. Sa number 9, pagpatigayon sa sports event sa 26 Kadalagaan Festival sa Victoria City, kabahin sa plano sa syudad nga maging isa ka sports event center. Beach volleyball, boxing, basketball, kag iban pa nga sports event ang natalana para sa Pre-Kadalagaan Festival activities sa syudad sa Victorias sa March 14 to 17. Ginsiling ni Mayor Javi Benitez nga sa nauna nga tion ipatigayunon ang Sidlak Trinity Medal Challenge kung saan mayara sang duathlon, obstacle course race, kag uphill run. Upod sa Asenso Sidlak Foundation Incorporated, tinutuyo sang alkalde nga mangin Sport Tourism Center ang syudad. Sang inilang nga hapon opisyal man nga ginpirmahan sang alkalde kag organizing committee ang kasugtanan sa pagsaulog sang 26 Kadalagaan Festival. Kabahin sa mangin highlights ang tuigan nga festival, ang Charter Day celebration sa Marso 21, Kadalagaan Queen Coronation Night sa March 22, kag Music Festival kag Sidlak Awards Night sa March 24. LGU in the country to host such like to have this Sidlak Trinity Medal, and this is in three parts. One will be the duathlon, it's a sport event, and then the OCR, obstacle course race, which in August, and then our Kalamayan uphill challenge in December. So Konami will show you a picture of the Sidlak Trinity medal because 3 medals na siya, and then you can combine it into and then you can put it in a plate. Sa number 8, kahalitan sa nasulog nga poultry farm sa Barangay Alangilan sa Bacolod City nagdangat sa 600,000 pesos. 21,060 tanan ka mga piso ang nagkalamatay sa sunog kag bag-o gid lamang ini na load sang nagluntad ang sunog sa isa ka poultry farm sa Purok 5, Buro-Buro. Barangay Alangilan, Bacolod City, Martes sang aga. Sunod kay FO2 Anthony Val Isansa, investigator on case ang Bureau of Fire Protection Bacolod, totally damaged ang poultry nga ginapanag-iyahan ni Fidel Henares. Himo sa mixed materials ang iya nga poultry farm. May mga paso naman sa nawala nga butko ng isa ka empleyado sang poultry nga si Hernane Bagaforo. Nagapadayon pa ang investigasyon sa BFP kung ano ang ginhalinan sang kalayo. Sa number 7, Kabangkalan City ay nag-report sang 22.8 million pesos gahalit sa pananom dala sang El Nino phenomenon.
Nagdangat naman sa 55 million pesos ang halit sa pananom sa bilog nga probinsya. Sa December to February 23 nga report sa Office of the Provincial Agriculturist, ang Kabangkalan ang may pinakadako nga gin-report kahalitan nga nagaapekto sang 13 sini ka mga barangay kag 504 ka mga mangunguma. Ang apektado 431 ka hektarya nga humayan. Nag-report man sa kahalitan sa pananom ang Himamaylan City, Isabela, Binalbagan, Moises Padilla, Hinigaran, Kawayan, Hinubaan, Sipalay kag Ilog. Sa kabilugan, 1,213 ka mga mangunguma ang apektado. On process ang documentation kag validation sunod sa kay Provincial Administrator Ray Frando Diaz. Sa number 6, Councilor Espino ang nagadayaw sa nagapaday nga clamping kag towing sa Bacolod. Iyaman ginapaaksyonan ng mga commercial establishments nga nagagamit sang dalan bilang parkingan. May report si Nico Delfin. Humalin sa nakabalik operate ang Metro Towing Services, mas nangin masupog kag kontrobersyal ang ginapatuman nga citywide clamping kag towing operation sa mga dalanon sang syudad. May mga netizens nga nagapamangkot kod nga halos wala man sa ginapili nga lugar ang bitaw, kay pati mga nagapark nga salakyan kag motorsiklo sa guwasang concert area sa Dalan Lacson sang Sabado sang gabi ang wala makaluwas. Para kay Councilor Al Victor Espino, dalayawo ng ginihimo karon sang bitaw sa pagpasiguro nga hilway ang dalanon batok sa mga naga-double park kag nagasupak sang layi. Nagapati si Espino nga pamuno sang Committee on Transportation and Traffic sang Konseho nga hindi na kinahanglan ang mga no parking kag tow away zone signages ilabi na sa mga national road nga ginaparkingan sa pagpatuman sa mga pagsulundan angot sa clamping kag towing. Ang IBP nga concern has reached me personally, nakalambot sa aton kag ginpamangkot isa man lang akon pamangkot din ka mo ng parking. Ano nga dalan. So pagambal nila hindi naman kami na maglalis kay sala man din, no? So kita nyo man, maglabay ka mo subong hats off to Bitaw and Bitaw OIC Patrick Lacson for doing so. Ang ako na natatani nga isa naman kareklamo ang North and South Capitol Road, wala man nila gina-enforce. They have to enforce. Ay, bawal na ba, Councilor? Well, dapat Kiway signage? Without fear, not just signage. That is sa akong pagbalo, that is a national government road. So hindi kita pwede, all national government roads hindi pwede maparkingan. Pero may pila pa ka mga commercial establishment, pati na gani government offices nga hasta karon ginagamit ang dalan bilang reserve parking area. Butang nga ginaduso man karon ni Espino sa konseho ang panawagan para ining matagan atensyon sang bitaw kag mapasiguro nga wala sang pinilian sa bahin sang ginapatuman nga clamping kag towing operation. When you impose enforcement on our local laws and ordinances, even the national laws and national laws, dapat wala ka pinilian. Ang ginatawag sa without fear or favor. May mga abogado nga nagakwestiyon kun nga nagapatigayon sang clamping kag towing ang bitaw sa guwasang Hall of Justice nga wala man sang signage nga no parking kag tow away zone. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa number 5, Anay Negros Oriental Representative Arnulfo Teves Jr. ang ginapadiport karon sa DOJ. Ginkansela na sa Department of Foreign Affairs ang pasaporte ni Anay Negros Oriental Congressman Arnulfo Teves Jr. Katubtub si karon ginasiling nga nagapapilin sa gihapon sa Timor-Leste. Ginkumpirma sa Department of Justice nga bagahingyo na sila sa gobyerno sa Timor-Leste nga ipadeport ang anay mamalidha. Sa isa ka pahayag, ginsiling ni Justice Assistant Secretary Miko Clavano nga nagpadala na sila sang request letter sa Timor-Leste nga pabalikon ang anay opisyal sa Pilipinas. Kung batunon sa Timor-Leste ang request ng Pilipinas, sunod sa DOJ, mapasabat na si Teves sa mga kaso nga gipasaka batok sa iya, may kaangtanan sa pagpatay sa kay Anay Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Sa number 4, 1,700 home lots dugang nga housing village ginahanda karon sa Bacolod sa bag-o sini nga relocation site sa Vista Alegre. Natalana nga magpatigayon sa site development ang Bacolod LGU sa nabakal nga 17-hectare lot property sa Barangay Vista Alegre.
Ang duta ang malapit lang sa relocation site. Ginsiling ni Councilor Vladimir Gonzalez, ang pamuno sa Committee on Urban Poor, Housing and Resettlement sa Konseho, may 1,700 ka home lots ang sarang matukod sa bag-o nga relocation site para sa mga informal settler families. Plano man sa syudad nga mag-construct sang duga nga Yuhum Housing Village. Kaina, ginsuguran man ang consolidation meeting para sa mga beneficiaries sang housing village para sa natalana nga pag-turnover sang housing unit sa Barangay Vista Alegre. The lots only for those people nga who cannot afford, especially for those people nga for demolition ng kasubong. Kag sa mga natin i-prioritize ang ina nga relocation. Barangay 12, Barangay 8. Sa number 3, mga protocol angot sa pagpatuman sa total pork ban sa Negros Occidental ang ginadiho na. Kabay na diri ang pagpatuman sa random checkpoints. Sunod sa kay Dr. Placid Alemana, ang provincial veterinarian, ang ginadihon nga protokolo nagahulat sa approval ni Governor Eugenio Jose Lacson. Ini magaserbi nga guidelines kung paano ipatuman ang executive order sa probinsya nga nagapatuman sa total ban sa baboy kag karne sa baboy gikan sa mga lugar nga may kaso sa African swine fever. Nagapabili ng checkpoint sa mga border pero tutukan man ang mga wet markets, supermarkets kag bisan pa slaughterhouse para mapasiguro nga wala sa may makalusot gikan sa mga ginakabig red zones. Sunod kay Lemana, may pila ka mga hog raisers sa Banwas ng Valladolid kag San Enrique ang nagsugod na repopulate. Tuyo sa probinsya nga lubos makarecover kag makabalik bilang isa sa mga top producers sang backyard hog sa pungsod. Nagapanawagan man si Lemana nga hindi magbakal sa mga online sellers ang baboy kung hindi sigurado sa source. Sini, bangod mahimo nga ini ang magadala sang kahalitan sa industriya. The same sang ato mga ginaobra no sa mga borders no border sa Oriental sa port sang dito Cebu same protocol na checkpoint. put up kita checkpoint So, palibot sa Bacolod, na-checkpoint ko. sa the random nga random nga monitor for this moment advice anay ang mga LGUs naton nga dira lang anay sila matutok sa wet markets kung sa mga supermarkets no sa meat establishments tan-awon nila kung may mga nagasulod nga mga products nga kusadiin halin sa mga areas nga gina-prohibit na. Sa number 2, Provincial Social Welfare and Development Office ang magapatigayon sa psychological first aid sa mga nabilin sa evacuation center sa syudad sang Escalante. Naghatag na sang assistance sa mga internally displaced persons ng DSWD. Suno kay PSWD Head Chiqui Gonzalez, kay nasang aga, may mga pamilya pa nga nagapabilin sa evacuation center sa Escalante City angot sa nagluntad nga encounter sa kabukiran sakop sang barangay Pinapagpugasan. Sa 250 ka pamilya nga nagpadulong sa evacuation center sa nagligid nga semana, mga 50 ka pamilya ang nagpabilin sa evacuation center. Nadugangan ini bangod sang bago nga encounter sa Pebrero 27. Sa Banwas ng Tuboso, ang 16 ka pamilya nga nag-evacuate sa Pebrero 27, sunod kay Councilor Richard Hauhoko ang tigayo nakabalik sa ilang puluyan kainas ang aga. Sunod sa 79th Infantry Battalion, 16 tanan ka mga high-powered firearms na nakuha sa amo nga engkwentro. Napulo diri na recover sa engkwentro sa kabukiran sa Tuboso kag Escalante sadtong Pebrero 21 kag 22. Nagalakip ini sang AK-47, M653 rifle, M1 Garand rifle, M1 carbine kag M14 rifle. Nakuha man nila ang 4 ka mga low-powered firearms, anti-personnel mine, rifle grenades, hand grenades kag iban pagid nga mga war materials. Na-neutralize man nila sunod sa militar ang 3 kakatapos sa nabiling nga remnants sang North Negros Front. Sang Pebrero 27 nga encounter, na-recover sa militar ang 6 ka high-powered firearms nga nagalakip sang carbine rifles, Garand rifles kag M14 rifle kasubong man iban pagid nga war materials. Actually wala pagid
balik sa ilang nga mga panimalay. May 50 pakita nga nabilin nga mga IDP since last week. But siguro kay tungkol sang situation naman siguro haling kagapon more or less nag-anagid man siya. Tugang pag siguro. Kay actually on Friday we are planning nga mag-conduct sang psychological first aid sa mga evacuees natin dito sa iyo. May ginhatag nga assistance ang Provincial Social Welfare Office para yes. sa mga evacuees mo. Yes sir, last week last Friday, naghatag kita sa augmentation naton sang food assistance as well as non-food assistance naton nga mga evacuees sa Municipality of Escalante at the same time sa Municipality of Toboso. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Tatlo ang pilason sang ginhabuyan sa Granada ang isa ka kilala nga kapihan sa San Carlos City. Makita pa sa sining nga CCTV footage ang paglupok sa Granada sa kapihan sa Medina sa Sitio Medina, Barangay Rizal, San Carlos City, Martes sang aga. Ginkilala ang mga pilason nga sanday Leonora Masaba, 35 anyos, tag-iya sang kapihan, ianak nga si Julius kag ang bulig sa kapihan nga si Rochelle Larisma. Nahalitan man ang salakyan ni Police Senior Master Sergeant Leonardo Luage nga na-assign sa Dumaguete City, Negros Oriental. Sunod sa Deputy Chief of Police sa San Carlos PNP nga si Major Ryan Villasario, galayon nga nagpalag yung suspect matapos nga mahaboy ang Granada sa kapihan. Tigayon nga naaresto sang kagabi ang isa ka job order employee sa Department of Public Works and Highways nga amo ang suspect sa paghaboy sa Granada. Sunod sa kay Mayor Renato Gustilo sa San Carlos, galingon nga naaresto ang suspect nga yara sa kustodiya sa San Carlos City PNP. Dugang pa sang alkalde nga nagtanyag inisang 150,000 pesos nga padya sa makatudlo kag makatumod sa suspect, pero ini ang nadakpan pinagi sa hot pursuit operations ang kapulisan. Sa karon, under interrogation ang suspetsado, agud matumod kung ano ang iyang motibo sa krimen, kag ini ang magapakatubang sang kaso nga 3 ka counts sang frustrated murder. Ginapatag sa LGU nga isa ka isolated case sa natabo kag ang syudad ang safe sa gihapon nga kanadtuan. Sasko lang man kuno ang natabo nga bomb threat sang kahapon sa isa ka mall sa San Carlos City. Sa Good Vibes, isa ka food delivery driver ang nakakita sang naganilupad nga kwarta sa dalan samtang nagadala sang motorsiklo. Sang iya ginpangita ang balay sang tag-iya sang ID, iya natutiban nga patay na gali ini. May report si Romeo Subaldo. Nagabiyahe malapit sa patio sa Barangay Sumag sa Bacolod ang food delivery rider na si Jomar Lanaza sang Sabado sang udto sang makibot siya nga may nagnilupad nga papel sa dalan. Sang iya ginusisa, nakibot siya nga kwarta gali ini. Mga 200 meters ko may nakita ko nga doon may galinupad. Tisiling ko doon na nakuha ko dason, siling ko kwarta, gini mo, tiyan mo ito nga... Galinupad da? Galinupad. Digin ningagaw ko, pag ingagaw ko, kwarta gituod. Wala mo na pisar nga blessing to sa babaw nga galinupad na kwarta. Sa totoo man sir, sa mo ito nga time, nga problema mo ko sa kwarta mo, galing kayo nagsulod sa pinsar ko nga basikin ang lanya man nga kwarta. Istorya ni Jomar, ginkulbaan siya sa may baluan nga kwarta na ganilupad. Ginpangtipo niya ini kaginsulod sa U-box ang iyang motor. Sa kamong tinion, nagapalibog na siya kung diin makuha sa pang-tuition sa iya kabataan kag pangbayad sa bulanan sa iya motor. Napensaran niya man nga base pa lang inina ang sabat sa iya nga problema. May grasya nga nag-abot pero hindi niya kuno matulon nga taguon ang kwarta kay may kahita man ini nga may unod pa nga mga ID. Gambal galing iban sa akon nga blessing bali sininambal nila patay na nga kwarta. Tisiling ko okay tani kung wala mga ID kay di ko mga ID Wala ka sang rason nga tago. May ko rason nga tagoon tapos ginano ko sang konsensya ko amo tong time. Ginpangitaan niya ang balay sang tag-iya sang kahita. Nakibot siya sang ginhabalan siya sang mga pumuluyo nga ang tawo nga ginapangita niya patay na. Pero ginpangita niya sa gihapon ang pamilya sa amo nga persona. Ko kay sino ni sir ang kay kuno ang samay bla nila nga ngalan nila pang minsan. Ya ambal sang tupad balay niya patay naman na sa sir nga ginapangita ko pa sa linggo ang iyalan niya nga pamilya, ma'am, kung pwede. Si Cheryl Lubrido, nakibot man. Bago na siya mag-abot kag nagapaligo pa siya. Ginpahibalo siya nga may nagapangita sa iya amay nga madugay na nga napatay.
may gapangita ko no kay papa ko. Areston ko no. Dinamatihan ko, bako patay naman si papa ko. Kung sino parinte ko man, wasi gapangita. Nanampi lang ko eh. Nang food panda rider ang gapangita sa kay papa kay iya ID nakita sa wallet ko. Kung wala magkanto sa ilabalay si Jomar, wala siya makahibalo nga nawigit gali ang iya nga kahita. Bukas gali ang iya nga napsak, samtang nagaangkat sa motor. Nagkalahulog ang iya kahita kag nagnilupad ang iya kwarta. Nagapasalamat siya nga may pareho sa gihapon kay Jomar nga mga tawo nga nagauli sa mga butang nga hindi ila. Salamat lang ako sa rider nga may napinsaran niya ibalik bala. Kaya mo toging picturean sa mga friend ko nga i-post bala kay para makita man ang iya nga kaayo. Si Jomar nahawasan matapos madaho ang 16,000 pesos nga cash sa kay Cheryl. 28,000 pesos ang unod sa kahita ni Cheryl, pero dako na nga pagpasalamat niya kay nabalik pa ang iba niya nga kwarta. Gani gitagaan niya si Jomar sa reward. Bisan problemado sa kwarta, wala magpadala sa temptasyon si Jomar. Sa kuno abi mismo, nakaagi man dulaan sang kahita kag nakahibalo siya kung ano kabudlay pangitaon liwat ang kwarta kag usik katama sa oras ang magproseso sa nagkaladula nga mga ID. Barb, dalay unang iniklase nga mga tao nga sa tunga sang kapigado sa pangabuhi sa karon, wala nagpadala sa temptasyon. Dapat mindamo pag yung mga kasubong sila ng tao. Hindi Hindi na imagine ko naglupad yung ako kwarta. bigla dulaan. Hindi na imagine ko yan nagdadrive kung may naglupad yung kwarta. Blessing na ni. Pero at least na mayo ang hinimo niya. Kaaga pa ito mga balita sa Negro sa bunga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tumtum sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.